Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginakabig sa Bacolod Emergency Operations Center nga second wave sa COVID-19 ang pulan sa Abril sini nga tuig bangod sa pagdamo sang kaso. Pero para sa AOC, mas nakahanda na sa pagresponde ang syudad sa karon. May report si Martigo. Naglabot na sa 1,388 ang mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City sinilang nga bulan sang Abril. Mas mataas ini kung ikumparar sa mga kaso sang syudad sang Agosto sang nagligad nga tuig nga 1,244. Ining rason kung nga ginakabig ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga yara karon sa second wave ang syudad sa tunga sang ini nga pandemya. Kahapon, may 106 ka mga bag-o nga kaso ang Bacolod kag 817 karon ang active cases. Pero ginpahayag ni Ang nga mas handa sa karon ang syudad sa second wave. Ang ato na ni consolation, Mark, is that ang cases na subong, 88% of those are asymptomatic or mild symptoms lang. Kaga ang ato niya capacity utilization sa mga hospitals sa right now, nagalabo siya 75%. But then, unlike last year, na wala kita yung iba na options, kaya hindi kita ready with our facilities, subong isolation facilities na kompleto. Bisan pangayara sa Modified General Community Quarantine ang Bacolod sa bulan sang Mayo, makitaan nga ginhugot sang syudad ang mga precautionary measures sini sandig sa bag-o nga executive order ni Mayor Evelio Leonardia. Suno kay Ang, nagadepende na sa pumuluyo kung ila inisundon para magnubo ang mga kaso sa syudad. Mga certain age bracket, hindi gyapon pag-i-allow nga magbuwa. Supposed to be under MGCQ, may movement na santana ng mga tao. Ikaduwa, ang capacity limit sa mga certain establishments from 50% ginapareduce ni Mayor sa 30%. Gina-restrict naton ang mass gathering kag mga social gatherings, wala ta na gina-allow subong. Liwat nga nagapanawagan si Ang sa publiko nga magpakita sang disiplina sa pagsunod sa mga minimum health protocols kasubong sang pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sa physical distancing. Magpabilin man sa sulod sang panimalay kung wala sang importante nga kaladtuan. Martigo para sa Digicast Negros.